Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Bago nga minimum wage, aprubado na kag pwede na mapatuman sa Hunyo 3. Sa announcement sa Department of Labor and Employment sining nga hapon sa ilang official page, ginaprubahan sa National Wages and Productivity Board sa Martes ang bago nga minimum wage sa National Capital Region kag Western Visayas kung saan kabahay ng Negros Occidental kag Bacolod City. Ini ang ginanunsyo ni Labor Secretary Silvestre Bello III. Saka nga 55 pesos tubtub 110 pesos ang ginaprubahan nga saka sa minimum wage sa Western Visayas. Halin sa 310 pesos nga minimum wage para sa mga private companies nga may napulo ka mga empleyado kag panubo, mangin 410 pesos na ini. Samtang halin naman sa 395 pesos, mangin 450 pesos naman para sa mga private companies nga may masobra sa napulo ka mga empleyado. Sa agricultural worker naman, halin sa 315 pesos, mangin 410 pesos na. Pero sa announcement naman sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board Region 6, ilagin sila nga hindi pa pwede mangin effective ini bangod wala pa mapublish ang mga newspaper. Sa normal nga proseso, dapat anay ma-announce sa mga newspaper antes ini nga mapatuman. Taluas naman ini sa announcement sa DOLE. Ginsiling na ni Department of Labor and Employment Region 6 Director Sixto Rodriguez Jr. nga ang mga kumpanya nga hindi pa makasarang magpatuman sini ang pwede maka-file sa exemption sa DOLE. Damlag pa, ginsiling sa business sector nga bad timing ang pagpasaka sa minimum wage bangod wala pa makabawi ang mga magagmay nga mga kumpanya sa halit sang pandemic.